Local government units ang banwas ng Murcia sa Negros Occidental ginatunan na ang posible sini nga paglimita kag istrikto nga monitoring sang foreign golfers sa mga banwa. Trade test kaupod sang masobra 80 ka Japanese national sini nga weekend kanselado na. Yaring balita nga aton gintutuka. Agod matigay ng aplikasyon sa masobra 500 ka-skilled workers nga luyag mangin OFW sa Japan. Dayunon sa Murcia LGU ang na-schedule nga trade test sa Sabado. Apang, wala na sa Japanese trainers kundi mga Filipino counterparts na lang sini ang magapatigayon. Tutukan man ang foreign golfers nga nagapadulong sa banwa nga istrikto man nga ginamonitor sang DOH. Kung sino man pala ulit nga taga Murcia or anybody tourist who's coming, I would advise na i-house quarantine. Samtang, may pila naman kabakulod noon nga nag-aistar abroad nga nagkansela na sa ilang biyahe balik sa Pilipinas agod hindi mauyang ang tiyempo sa pagpa-home quarantine. Parehos na lang kay Diana nga nakabase karon sa South Korea. We don't want to create such fear among the people. With this COVID-19, the best thing that we could actually do is to cooperate with the government. Si Sean nga isa ka university assistant sa amuman niya pungsod na nga ay nasang pasaylo sa iyang himata nga hindi na ini madayon sa pagpauli. Nag-worry ko nga base pagbalik ko diri, although nga makasunod ko sa Korea, pero base i-recommend ko sa akong eskwelahan nga magpahuway or mag-self-quarantine for 14 days. Kanugon kung magstay sila di kay ma-quarantine man sila for 14 days. Ginalimitahan naman ang visitation sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa karon, Lunes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na lang pwede magbisita sa mga pasyente kag magalawig lang ini sang 30 minutos tubtob isa ka oras. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.